And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:14. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, senaryo na kita sang panahon, Sir Gani Republika, sa Provincial Disaster Management Program Division, Sir Gan. Mayad niya gabi. Mayong gabi, Aksyon, Bryan, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sa atong timpo sininga gabi, Bernes, kita karon, September 18, 2020. Ginbayaan na kita ni Bagyong Leon. Mayugid. Kalastorm ang iyang klasifikasyon ng araw na naugpaas na sa Vietnam. Pero ginbilina niya ta sang habagat o kung southwest monsoon nga iya gina-enhance ni nag-apekto sa nakatungdan nga bahin sang nabagatan man sang Luzon. Ang Mimarupa, muning Mindoro, Marinduque, Romblon, kag Palawan, kag probinsya sang Batangas, magalumon ang ilang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagog na tuga ini sang southwest monsoon. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas nalakip na kita diri may pag-uum-guom ang aton nga kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May idulot din na ligwin nga mga pagulan halin sa localized thunderstorms. Ang nakatungdan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon may arat na sarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin nga halin sa direksyon na bagat na nakatungdan pakadto na bagatnan na silangan. While ang iba niya nga bahin sang Luzon maghalin sa direksyon ng uyop sang hangin halin sa nasilangan pakadto na bagatnan na silangan o kung east to southeast nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao ara lamang sa mahinay hasta sa kasarangan lamang nga huyop sang hangin maghalin naman ini na aminhan na silangan pakadto na bagatnan na silangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya nagapabilin nga may pag-uum-guom sa gihapon ng aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan nga may dala ini na liquid nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip ng syudad sang Bacolod. Kag may-ari kita mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin namin na nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag nagapili ng yasagiyapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. So alas 6:07 sininga dina nga gabi 0.0 metro ng aton hunas ang taob magabalos alas 12 6 tungan-tungan sang gabi karon kaagahon sa takos ng 1.3 metro ang kadalumon kag alas 5:42 siningapon nagtunod siya ring adlaw mga butlak din siya alas 5:33 pa sa aga. Ari kita 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. May kabugusan sa aton nakatimpo sini nga gabi Aksyon Right. Hulo habagat, dilining hangin-hangin, Sir Gan, ano? Habagat na ni, habagat lang. Sige. Sir Gan, salamat. Okay. Maayong gabi, Sir Gan. Una sa balita. Una sa aksyon. Mayo kay si Bagyo, medyo malayo-layo na gid man diri sa aton pero muna kabatsyag kita sa mulomadlos nga hangin, tulo-tulo sang ulan, dulot sang habagat mga kaaksyon. Normal na maging katabo ini sa aton nga season diri sa Pilipinas. Amo sa nga mga dinag-on, amo sa nga mga binulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:18 sa mga utod daton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay. Kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang gid kamo 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa sinimateriyon pa ngayon, ginaton ang bulig sa aton mahal nga Ginoo Makaksyon, ining pag-ubay sa aton siniyang pagpangalagad
kag buligan kita mapalayo sa naman nga sa isang balatian labi na gid ining COVID-19 nga away subong sang pumuloyo diri sa pungsod Pilipinas kag bugos man nga kalibutan. O Lord, ikaw nang bahala sa amon tanan-tanan, kamay pa sa masunod nga mga inuras inadlaw wala na si COVID-19. O Lord. Objective, ballot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last city GSNY na sa aton sining nga pagpangalagad. Anyways, naga-monitor na kamo diri sa aton sining program. Subong galing adlaw ko ari na kita sa Biyernes, ari na kita sa Setyembre 18, 2020 mga kaaksyon. Naga-monitor na kamo diri sa the best AM station no sa 25th KBP Goldie Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page. Pagya sa aksyon.radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Sa may mga Twitter account na follow na Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938225517. Sa mga nagalantaw live, kadto lang kamo dira sa comment section kay basahon ta na karon natagan ta hostisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang tak na siri nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumbang nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Aksyon Firing Line. Ang encounter mga kaaksyon kahapon nga adlaw asod-asod tubtob sining adlaw padayon pa ang hot pursuit operation dira iya sa lugar sang Kabankalan. Aksyon Firing Line. May na-recover naman nga mga armas sa luthang ginapanag-iyahan allegedly sa mga miyembro sang New People's Army o kon NPA. Samtang madumduman nyo nagligad nga gabi ginbalita ta sa inyo nga isa ka bangkay ang nasapuan dira iya sa katubuhan sa Isabela, Barangay 5, Martes ato mo. Hasta subong mga kaaksyon, wala Japon ini sang may nag-claim nga pamilya. Aksyon Firing Line. Ang kapulisan padayon nga nagpa-aksyon kung sino man ang nadulaan sang himata dira pakikadto lang sa Isabela PNP kay base inyo ato pamilya abi ina ko may nadula dira sa inyo ha. Aksyon Firing Line. Kag sa syudad sang Cadiz iyaho bangod gid lamang sa argumento kag linalisay pirmi nga kung sino ang nagapanghaboy bato sa isa ka balay o kung sino man sila nga duha naglilalisay ang magtiyo naglabanay ang resulta patay ang hinablos. Aksyon Firing Line. Amo na kanubo subong sang una-una sang tao kung kaysa basi dulot na nibla sa tamaan ta ka panago bato kay COVID-19 inablang stress ka na kapoy ka na pagkatapos may mga abo-abo pa sini tigamay diferensya naglinab-anay bangod sa habuyanay bato gid lamang. Aksyon Firing Line. Samtang sa iban nga balita i-check naton karon anong natabo diri sa mga libre sakay nga mga salakyan sa syudad sa Bacolod man. Daw nagapinadungol iya ang mga driver haw. Kaina sa report sang patrol sang udto ni Aksyon Eden Abuso kay Aksyon Rex Kantong sa BBB. Gaugtas kumamati nga ayawan pasayro kahulat kundi na nagadto mga driver dira sa Punta Taytay Sumag kag diri padulong sa downtown area. Aksyon Firing Line. Damo man to kuno driver ginkwada do ano man kuno ka unit sa mga salakyan tinga aiyawan hulat iya sang tag 3 ka oras ang mga pasahero haw. Ang mga frontliners ngini ka mga essentials nga mga ini. Way kamo ka ano man nalipat kamo nga 3,000 bayad sa inyo sa isa ka adlaw tapos daw hindi kamo magbululutwa da. Aksyon Firing Line. Di pa klaro tanibi karon kay Councilor Dindo Ramos abi kaluluoy maning Konsehal Dindo Ramos no kay siyang natutuan sini tanan-tanan sang kuan nga ini no sining libre sakay pero may sa likod sini galiya kung sinong nagpropose gid sini. Aksyon Firing Line. Kumustahon taman karon ang mga transport organizations diri sa Bacolod atong mga nagreklamo like Jigo Malakad, si Madam Elizabeth Catalbas kung may mga miyembro na sila balangan na maka-avail or naka-avail na sining 3,000 pesos nga bayad sang syudad o kung sang gobyerno sa ila bangod gingamit ang unit abi sa pagbiyahe mga kaaksyon para makasakay ini mga essentials ta. Aksyon Firing Line. Kay pag-insyende ko nagligad nga Miyerkules na may nagsinuktanay to ya kag do anuman way una pa kwartan kontraktor de. Aksyon Firing Line.
Sadya nga obra. Sinong mandato sinima? Ay, sus, kuha mo na ning rinabuab naton iya sa COVID-19. Ang pinsar sa mga tao, subong kung paano gyapon niya makakulimbat, no? Aksyon firing line. Sige, balikan tani karon kag may mga LSIs nga nag-alalabot diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ini balantaya naman sa aton gobyerno. Aksyon firing line. Kay ini sila i-home quarantine ini sila, no? I-home quarantine ini sila kay wala na ni sila ginapamutang pa sa mga quarantine facility sa mandatory iya nga 12 kon 15 o kon 14 days iya. Bangod nga ti kun hindi malang sila inang ginatawag naton na asymptomatic sila or wala gid man sila sa may ginabatsyag dira pero ginapapauli na sila rekta sila puluyan. Aksyon firing line. Balantayan ina amo man sa Negros Occidental mga kaaksyon, no? Check man naton karon may patong San Carlos Rio kay ang first phase o kon phase 1 sa ila sa quarantine facility sa San Carlos Rio makaksyon pagagamito na. Aksyon firing line. Sa Escalante gani na inagurahan naman to nagligad nga semana nga daway man tuyag kululumod ang mga pumuluyo sa sininga mga patukod, no? Ina mga matawag naton hindi first class iya diri kita Metro Bacolod pero asa subong daway pa dinahom-dahom gyapon ang quarantine facility kung wala nag-abunar ang Department of Workers o kung Department of Public Works and Highways o kung DPWH daw hindi ka patindog iya fasilidad iyang Bacolod yan, no? Aksyon firing line. May nagiguro kwarta ang Bacolod kay ti una-una madamo sang populasyon diri sa tinagtaganay sang ayuda sang first tranche to bla madumduman nyo tong sitwasyon tani nagligad tag 40,000 iya ka households mo ti kumpara mo siya dito sa mga magagmay nga mga banwa kag syudad. Pero kung isipon naton kung dako ang galastuan sa Bacolod, dako man income sa Bacolod. Aksyon firing line. Hindi man basta-basta ang income sa Bacolod, di kita malo naman kita sa sitwasyon diri nga kadamo di negosyo sentro kita sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon firing line. Sige, balikan ko na karon ang iban nga mga balita makaksyon sa lokal at lagaw-lagaw ko to kadali lang sa mga balita sa nasyonal mga kaaksyon na. Mangonsiho kita gamay lang dito sa balita iya sa nasyonal. Aryo kay ang DepEd, ang Department of Education pamati kamo dira mga kaaksyon ha. Ang Department of Education nagapabalo sa publiko nga wala sila sang may ginsugo kag wala sila sang may ginahimo nga nagapangayo kayo sang donasyon gikan sa konsin oman nga mga persona ang nagakabaton sang pila ka mga ginahambal iyang nga nagapangayo sang financial donation. Objective. Balance this. Aksyon firing line. Amo nang ginaklaro sang DepEd, no? Kay may nagapangayo kayo gamit ang ngalan sa Department of Education mga kaaksyon. According to DepEd iya kon may ara gid man i-report gilayon sa pinakamalapit dira iya nga DepEd office no sa inyo sini nga lugar agod madakpan kung sino ini nagapangayo ngayo financial gamit ang ngalan sang ahensya. Aksyon firing line. Duway pamanggig ko yan nakakwan diri sa national guro basi may ara ini pro diri sa atons Negros so far duway pa man sa Bacolod, no? Ano duman ko din nga nagapangayo kayo ang mga manunudlo ngayo isa ka rim nga bond paper. Aksyon firing line. Sino makadonate sa bond paper da kay sa modular bala inaya don di gid matago kay gina-post ganila sa Facebook pero kung padalman nato ng istorya dapat hindi nyo ginapaghimuon kung mga kayo kamo i-private message na lang na sa person nga gusto nyo pangayuan. Aksyon firing line. Sige, sa ibang nga balita sa national makaksyon, according iya kay Police Lieutenant General Guillermo Eliazar, no? Ang crime rate sang pungsod Pilipinas humalin sang Marso 17 tubtob Setyembre 16 kahapon nagnubo gid sang 47% mga kaaksyon. Aksyon firing line. Gintali nila diriyo sang sining mga binulan ara lang sa 16,878 ang crime. Ikumpara mo sa nagligad nga tuig the same months mga kaaksyon nga ara sa 31,661 gid ang mga kriminalidad ti katunga gid ho. Aksyon firing line. Ang carnapping subong nagnubo gid sa 66% mga kaaksyon. Ang murder nagnubo man sa 22%, meaning sa positive side sining COVID-19 amo ning makit-an naton nga may ara sa pagnubo sang kriminalidad. Pero kung ako ya pambalon daw hindi gid ko gyapon pabor nga ara si COVID-19.
Action Firing Line. Kay ti pareho sa aton bi way man tayo involved sa inaway aksyonan, way man tayo kontra. Ti madalahig gigitega puntan tanan sining kay COVID-19 nga ini. Action Firing Line. Oo, so pero anyways, anong tanang kay ari naging manta, dawaton tan isang hugot mayo man gani nga ang crime rate may aksyon sa aton sining nga komunidad nagnubo suno pa sa PNP. Action Firing Line. Sa iban nga balita sa nasyonal iyaho si sadya subong ang sinabtanay man sang Malacanang kag sa opisina man sang Vice Presidente. Kay ginkontra ni Vice President Leni Robredo iyang palayag ni Attorney Harry Roque spokesperson iya nga suno kay Roque sa duway man ni maayo nga ginhambal si Robredo iya sa administrasyon man. Action Firing Line. Hambal ni Robredo subong nga panahon way neta dapat sang oposisyon pa wala sang administration. Ululupod kita sa pag-away sining COVID-19 hindi kisagi kita ya kabinasulay. Action Firing Line. Gali kay may ginhambal man si Robredo nga medyo may kakulang ang gobyerno mo. Tiguro na silo man guro na igo man ang igo sang Malacanang bumalos man. Hambal sang Malacanang abi ko may hambal kada Vice President abi sa kaayuhan na lang tanan din na lang kami pagbatuha di sa Malacanang ay. Action Firing Line. Bot sila da siya ti ang tagpamaba ni Robredo muning sabat man no. Siya duway na ni pamulitika kuno gyapon pananawan sa Malacanang sa ganimo ni kwan mo ni Robredo mo. Tiambal naman diri ni Robredo siya makitaan taman nga ang kapalpakan ginatago-taguan ng sa administrasyon. Action Firing Line. Ay susko ang ilang sini nga binangigay halin sang pag-umpisa sang eleksyon sang 2016 hasta nag-eleksyon na naman sa lokal sang 2018 hasta subong wala untat ti politika niya. Kita tanan nabuhi sa politika. Action Firing Line. Pero kung sa mo nga panahon tuod man nga sagi man tayo kabinasulay man, kung may ara kita ikritisar dira nga mga kulang gid man ti isintro ta na dayon sa kakulangan pero kung maghabuyanay pa sa parti pamulitika nga dahilan daway naging pulos-pulos siguro ko na mo nang sagi ta ka wakal ang pamulitika. Action Bryan Morden. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time la 7:31 Action Radio makaksyon diri sa Bacolod City Matinion. Kaina ang mga sumalakay diri halin sang aga udto kag subong sining hapon ginbalik-balikan sang amon patrol ahay nagaantos gyapon ang aton sining mga frontliners ang aton nga mga essentials diri aton sining mga medical staff abi in short ini mga importante nga mga tawo nga ginprovidean sang syudad sang 42 ka mga salakyan agod amo ni ang magbiyahe sa ila kuntani pero may ara sang iban nga daw nagtiyog lang sang kaduha ka tatlo way nakabalik pa. Action Firing Line. Ti gusto ta ni hibaluon karon kon ano ni per trip ini o kon whole day nga ara imo ngalan anong sitwasyon makabaton ka na sa 3,000 ano nga hitsura ini. Action Firing Line. Pero dali gid lang kay sang Miyerkules mga ka-aksyon naka-meeting ang pila ka grupo sa mga driver diri sa aton sa kay Councilor Dindo Ramos nga amo ang committee chair sang transportation diri sa syudad sa Bacolod. Isa sa nagtambong amo si Mr. Jigo Malakad nga amo ni ang vocal sang pag-rinabuab sining libre sakay nga ini. Objective. Action Firing Line. Dito nila natukiban mga kaaksyon ni Mr. Jigo Malakad nga ining si Councilor Dindo Ramos nabutang ni Galaya sa palaman ng iya sidikaw galingon ho. Action Firing Line. Ang lain lang to nga while naga-meeting sila agad nga istoryahan kung ano bing mahimo pagid sa iban nga mga driver diri sa Bacolod sining ining sakay-sakay nga ini ay may nag-abot to kuno nga pila ka persona to nga nagsinumahay sila iya sa mga nagapanukot sa tag 3,000 ti ang meeting nga kontani didto natuhoy sa pila pagid ka driver nga hatagan sang tsansa nga makabiyahe ahay do nadula kuno tayo sa konteksto sang meeting nila mga kaaksyon. Action Bryan Morden. Action Firing Line. Pero pa kwanta mi padungagan taribe sa aton sining nga linya. Lines of Firing Line. Sa aton nga linya ang undok Secretary General Sir Jigo Malakad. Sir, good evening. Sandra, good evening sa aton mga pumuloy sa Bacolod. Labi na gid sa malambutan no sa mga sining programa gabi. Yes, salamat sa mga time sir. Nagpasalamat kita tani nga nag-meeting kamo with the Councilor Dindo Ramos pero anong resulta sir sa meeting nyo do I get? Ay
do kabudlay kay kontrobersyal na nga daan ang meeting para sa ginalantaw ng mga piki nga libre sa kay Domingo sa giniwat ni Councilor Cindy Ruas no ti Domingo kabalutan na iya aksyon dahil nga tanan nga tao lockdown na tatlo ka merkado so stay at home stop moving wala sang guay anay sa inyo community kay ang order sa police wala gwa nag-meeting si Councilor Cindy Ruas so may inriyog sila nga tao nga mag-ayor sa mga salakyan nga mabiyahe dayon pagka-Lunes daw instant ba wala na yaging pabalo ang tatlo ka federasyon that's why nagtawganay kami sa Lunes kaya naginamo sa Santa Fe, Fortune Town, Portion sa Handumanan dito sa Punta Taytay istorya ko si Mambit kag sinong di sige wala man kami kabalo siling ko ano ni man tigin try namon nga makuano nga malambot si Consial Dindo Ramos siya gali kabalo man sang Lunes nga ang libre sakay supposed to be ang pag-insindi ni Consial Dindo Ramos para to sa atong driver. Tibuligan na atong driver. Kaya kami ginanataman, aksyon ba? Then, nakitaan niya man nga ang kontraktor gali nag-hire sang dalagko nga operator nga nagbiyahe sa Fortune Town. So, Sir, I'm sorry, inipat-od na gid nga may kontraktor sa likod gid sini tanan-tanan, hindi kay kumo kinahanglanon sang publiko, meaning may nasuguan ang mga konsihalta sini mga kontraktor nga ini? Yes, kaya dito mismo sa meeting natabo na kay isang Lunes kung ipunta to kung dayon ni Consial Dindo Ramos hindi nakikalaway na. So, ang natabo, nag-sit kami meeting Martes, nga gaw dayon, hindi walang alang Consial. Gin-sit namon Merkulis, gin-tawgan ko si Mambit, nga i-coordinate si no GC, o sino daw mga membro niya. Nga makaka-meeting kami nga tatlo kay Consial Dindo Ramos, buka namin kay na-sit, no, siling ko at least masulbar ng mga issue, bala kay kalaway pamatian sa bugos ng kalibutan nga ang City of Bacolod nagaginamo ang mga grupo sa Dalom tungod sang misinformation no kung nga naga-meeting kita sa kay Consial Dindo Ramos kay siyang preside tingala kami do mo na ginabot din insindihan no imbes nga tatlo lang kami daw ang pag-insindi ko naka 100 guro tiyawan do nauya gurong pulis nga nagapantay to sa amon kaya hindi na ma-observe ang distancing bla ang pulis nakitaan ko doon nagmatamat palayo and then kami gapresentar kami isang problema kung pwede tani para hindi magilinaway ang pasahero ang mga driver, mga association napropose ko kay Consial Dindo Ramos nga kung pwede i-add even siya kay tiara manapagkit sa ACQ guidelines nga kung modify na siya pwede ang pila ka mga portion na i-modify mo basta hindi lang mabihangan ang syudad kag hindi maglala ang pandemic so pwede apresahan ang mall mga establishmento komersyal pero mangian na siya kung wala ta public transport kay mano ang negosyo mano ang gabantay sa negosyo kung wala ta manugbakal so ginambal ko siya pwede ni Consial amon ni uneven kita imuuntat itiits ang katunga sang salakyan so MWA ang katunga para hindi volume ang tao. Isang 50% lang sa tao kag jeep ang makita naton. So silinga sige, obrahan ko resolusyon kay karon ipasunod ko. Nikli na patigan namon yung nagdamo nagdinaguso may nagtungko nga may ID nga NGC do taga ang pag-insindi ko taga Treasurer's Office. Nagpinulsot na to kag nagkinagubot kay kasi numahay na sang balayran sili ko nga diri na kay hindi na dibinyo restaurant niya nga ton ginsit. At amat kami pagwa ni Mambit. Kag sila nga dunawya ako kay Consial Dindo Ramos wala kay sa pag-insindi ko daw na-isolate sa bala. Pero pagkatapos ang meeting, ginulat kita namon sa gwa. Nga makaistorya kami nga Consial. Anawya kami to kay kasi lumahi kamo tiya sa taga Treasurer's Office. Pilagi kabilog ang napamangkot na pilagi kabilog sumahan mo yang nga daw kabudlagid sumahon sining 42 o kon butan tabi mga 90 na sa labi kay duwan na bikadlaw. Okay, wala guidelines mo. Ang ginimo nga libre sa kay kabay, wala guidelines. That's why yung question ko, na pag-meeting nyo sa Sunday, ginobserve natin ang memorandum circular sang LTFRB nga dapat ang atin nga i-service, dapat nakasunod siya sa guidelines ng Interagency National na kumpleto ka, may mga alcohol, etc. Kaya hindi na pwede nga instant pag-iyon mo na yun kay kabudlay ka ba isang public transport. And samtang presentar kami basta mo itong natabo, nagabot man ang kontraktor kagang labing isa, hindi mo ngayon mo natin, silingkutik ka mo na lang na istorya, kaya nga mo pag-intindi ni Mambit kag ni ng GC,
to Albert nga si Tulon ang problema kay malala ni siya nga malala. That's why kagapo naglala pagid kagina dalos naglala pagid. At least pasalamat kami ni Ma'am Betty, hindi kami accessory sa kay. Okay, pero ano sir man sa meeting nyo to, may mga member na gid man kamo ni Ma'am Bet nga duwa nga daw may tsansa iya nga maka-participate or makuha abi kag makatilaw sining sakay nga libre sakay nga 3,000 a day ini per day. Hindi kami tani mapasulod ng tani kung available galing kay ang hambal sang Intelligence Task Force. Ang ginabandon sang isa ka dako nga big bus company kay hindi na di sila mag-intra ay tungod daw na insulto sila nga wala sila ginpasulod sa Bacolod, hasta lang sila sa Sumag, hasta lang sila sa Talisay, ginpayupon sila hasta sila sa Murcia. Di na siyang gamiton mo di sila ma-service liwat sa Bacolod. Ang insulto sila hindi na siya. That's why ang opisina ni Deruas nag-create sa sining nga grupo na ihatag sa mga driver natin para kuno maguligan. Ang natingala natin ang isa ka operator nga nag-augment sa Lunes, 200 plus na unit, nasa ng isa ka operator nga sa bata, damo-damo man ang unit. So siling dindo hindi niya bulig. Siling konsyel dindo mo hindi niya bulig sa mga driver. That's why ginpaunta to and ginpresentar sa amon kung anong pwede namon i-complement abing makabulig kani. So amon ginaayo nga imo ang resolusyon nga maka biyahe ang aton nga mga tricycle within lang ya sa barangay nga iya ginabiyaan, and then ang jeep amo na siyang ma-adapt sang pasahero nga ihatag sang mga pagi siya quarantine pass tani kag masakay man siya sa jeep base man sa aton nga coding, at least ang Bacolod hindi bala matamaan gid nga daw namusmos kita sa kapigador balanse bala aton nga mga mall makain ka mga aton driver mabuhi-buhi gamay bisan hindi gid man totally at least nalibantar gamay nga aton pangabuhi ato sa bayan. At least naka-meeting kamo no kag kabay pa nga may makatilaw man grupo nyo sa pila ka adlaw kay until pataya September 30 malawig-lawig pa ni nga pakig-away sa mga driver naton nga way sang biyahe. Away na siguro transaction dahil kay ang amon pag-insindi subong naglambot na sa 96 ka unit. Ang amon na lang ginaayo no kay Konsyal Cindy Ruas kay sa kay Mayor Bing ayot kapalogi ko makabating gini sila kay kabantog sa aton nga programa. Gagayo lang kami para hindi na maglinain ay aton buot kag hindi kami mangin accessory sa krimen. Islan ta lang ang tarpulin. Imbis nga libre sa kay mo naton frontliner shuttle service. Ay kung magsiling kita libre sakay, piki ginasaya ang libre sakay. Maya na yung pamatiyan sa bilog na kalibutan. Pero kung magsiling ka libre sakay para sa akon, karon masakay ko na libre, kami gabayad sa jet, pwede kami nakasakay. That's why kagapon, ako ko na lang ng oportunidad, isa ka masubo nga balita, kagapon na tabo, kaya hindi kami kasakay di sa libre sakay. Nagtry kami ni Suaon nga, kailangan kitang igos ang NFA, nagbakal kami bulong sa downtown, kita kami butika, ginakot kami sa mga enforcer ng mga baguhan ng mga bataon. Nilibutan nila kami kagindala sa Bakapuante. Isa din kuto. Malungitan mo, mapakal kami ang bulong. Asawa ko, hindi niya gabiyahe. That's why paglambot naman sa Bakapuan, ginsaway sa mga dumaan ng mga enforcer na kilala kita nga si Tujigo na, hindi man na di magpasaway sa Bacolod, hindi importante. Kaya kikipahog yata kami, na sige pa blatter, gida. Kalaway na bala si traffic enforcer Silva, yung report ko ni Konsyal Dindo Ramos, yung report man na sa Bitaw, nga hindi ni siya mo, kasi subong wala ka public transport nga nagabiyahe, tagaan na ang oportunidad na katon ng mga tricycle, isang tag-isa lang ka business, makadulong sa mga butika, hospital, hindi malungi ka mo, Diyos ko, hindi na natin masulbar sa amuning strategy nga himuon yung prohibited zone ang downtown. Wala sa salakyan, private lang ang makabiyahe. At least na air ko ni Aksyon dahil open makalambot sa Iktalupangon sa aton nga Bitaw, kag kay Mayor, na masulbar ta ang immediate nga problema dahil sa Bacolod. Magambal ka to dyan sang libre sakay, yung pinaka-definition, Aksyon na Sir Jigo, libre sakay, kundi in general, tarantanan nga tao pwede ka sakay, ano? Hindi kay pinili lang amo nang bot silingon mo dira dapat ginbutangan gini nila name ni for frontliner lang ginamang ini or essentials daw man ang bot silingon para hindi lang na intuan ng aton nga kabalo ka Aksyon bay ang magsiling ka Aksyon radio bilog na nga negros ti ko magambal ka nga libre sakay pati taga Ilubaan na may kahit sa salamat to Bacolod sa kanya at pilala ka libre sakay pagabot nila hindi man lang sila ginit ka sakay so mahalian ang aton syudad ay nalok la si Mayor ni nga libre sakay gusto lang makasakay to mga frontliner na naman, that's why i-modify na ito ng ngalan nga libre sa kayo mo na ito frontliner shuttle service para hindi na ma-encourage ang mga taga
rural barangay nga magkakto sa downtown kay wala sa lakyan kag taguan na lang inyo quarantine pass para niya sa claim naton kung anong mga yatag sa local government unit. Anyway, sir, salamat sa mga time kag dugang nga paghatag sa information sa mga pumuloyo sa Bacolod. Good evening, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you. Sundahan ng gabi ng bagay di Bacolod. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Last 7:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nasa nagligad ko pa na ginhambal sa inyo mo, libre sa kaydo kalayo gid kon paminsaron ta kay nga hindi man ni libre. Kay ginabayran man na sa Bacolod, no? Ginbayran man na sa Bacolod kag ang Bacolod nga nagabayad dira tax tana mo, di ba? Aksyon Firing Line. Isubo na dungagan pagido nga makaghambal kita libre sakay, meaning bisan sino pwede ka sakay. Pero kon hindi ka gali frontliner, hindi kay St. Charles or etc. nga member ka bisang nagapakig-away subong siring COVID-19, bisan no nga para kagwadang musto nga dalan daw hindi kagid pagdulugan sang driver makaksyon, magluwas gid lamang kon may ara sang ginatawag naton human consideration. Aksyon Firing Line. Ox na kita aksyonan. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya si Councilor Dindo Ramos, Sir Attorney. Good evening, sir. Aksyon Bryan, good evening Simo sa tagmanamati Simo programa man kapisin niya. Bago ko lang na interview si Sir Jigo Malakad kag may mga sentimiento siya nga ginbuy-an didto angot sa inyo sining meeting last Wednesday, Councilor, no? Ano ginang nahilusugtan dito, Councilor, sa meeting na hitabo although nga ulihin na ni sila nga duwa nga naka ilo istorya bisa imo, Councilor? Actually, Aksyon Bryan, no, nung sang Saturday lang decide si Mayor nga magpupug sa labi nga mag-provide sang libre sakay sa atong mga pumuluyo. Ipadigayo, no? So, immediately nagpatawag kami sa mga opisyales sa tanan-tanan yung mga association na kusa din na lang terminal sila, no? Isa na Granada, ang Estefania, Banago, Bata, Mansilingan, Punta Taytay, Sumag, kag ng Handumanan. So, when nagdihon kami na, pag nag-decide kami, upod sa kay Councilor Cindy Rojas, na mahatag sang 7 ka mga salakyan, kada ruta, pag ini siya, in replacement ni siya, Aksyon Bryan, sa ng buses ba sa series ang una, mag-provide sa aton. So, yung tulad na nila, hindi na sila pwede. So, we have to replace it with the PUJs. Okay. So, subong Councilor, daw sang Lunes na interview kasama nga po, Direction Dale, everyday lain gid man nga mga salakyan ang nagabiyahe, Councilor, no? Everyday may isa ka 42 naman kabilog, next day lain na naman. Oo, naman siya, Bryan, no? Nalain gina siya. Pag na-situate na naman nga nalain. Kagi na sila namunter sa atin na bitaw, kay mga lagbok na sila na PUGs, tulo ka trips ang ilang tibuho, no? Back-and-forth, no? 20 tanan in a day. No? From 4:30 in the evening up to 10:30 in the, 4:30 in the morning. Up to 4:30 in the evening. So dapat pulo ka trips ini, Councilor. Ano matawag kita pulo? 5 pa kadto to, 5 pa kadto. Daw 20 tanan okay. Aksyon Bryan. 20 gid gali, no? The 150 per trip nga aton nga satak sila. Okay, may kinamuno tingnan mo gyud man pinaka-konteksto sa akong tawag si mo, Councilor, kay kaina for tigay kadamo ang reklamo sang Punta Taytay kag Sumag nga trips bala, Councilor. Do mga 3 to 4 hours wala sila kasakay, Councilor, inayawan sila kahulat ang ilang terminal I understand dira sa area sa police station number 1, Councilor, ano? So paano talaga sila pag meeting kami dito sa GC, ginpabalo ko na sila pag nang tungod na si Mayor bala siya personal fund siya ang ginbayad ng Monday kasong Tuesday. Aksyon Bryan nga magaan man additional ang units ang Sumag. 3 na sila. So, instead ng 6, 9 na sila da. So, 9. Starting Monday, galing na sa Aksyon Bryan, starting Monday. So, 9 sila today, pero nga tag 3 hours ang gap sang makabalik ang isang Councilor, paano? Hindi kita sa Aksyon Bryan mahimo. Pag kunin mo na nila, kay documented na siya,
ng every trip na nila, dapat may countersound niya sa ngatan yung mga traffic enforcers. Pero mas maayo kung Aksyon Bryan, kaya yung palabot ng sakon, kaya yung palabot na sila, kung hindi kami magbayad, wala na bayaran, sakto nga 3,000 sa kada driver, kung wala ka mo nakakomplete ng 20 ka trips per day. Actually, nakuha namon ng report sa ngamon nga patrol ng standby dito. May interview gid nga pasayro, councilor, iyawan gid siya hulat, nagahingagaw mas tay makabalik to sa Punta Taytay or ato sumag to ya. Tiway gid siya kasakay kay wala sang jeep nga sakyan, councilor. Iyawan sa hulat gid pila gid ka oras. Amo na ang report. Thank you gid sa pagkatabos ako ng informasyon na. Ay from time to time ginatawag ko pero si Colonel Silchi. Wala nang problema siya daw wala man. Pero ini siya nga concern, dito labot to sa presidente. Saying ko kung hindi niya pag i-comply ang 20 trips per day, hindi kami magbayad. Kasi kung may reklamo, bala sa inyo. Kung sa ila, bala Aksyon Bryan, sa ila lang sa magkapunta tayo lang, hindi lang may problema, the rest na okay man. Pero okay pala mo, ito na nasa kay Albert, sila presidente na, na hindi na siya dapat matabuliwat. Kabay pa, no? Kay to kay na, butan tabi, kung wagin man nag 3 hours, pero hambal sa amon, kundi ka magsala, ding hambal sa babae nga na-interview sa amon nga patrol reporter, mga lapit 3 hours or 1 to 2 hours ang hulat siya. So meaning mag 9 units ini siya. Butan taguro sa isa ka oras may 3 ganiguro ka salakyan makabalik ka councilor, di ba? Sobra pa. Aksyon Bryan ng anom na subong. Anom. Ila sila dululungan na siya daw simultaneous na hindi na sila nga daw alternate. Na 2 hours interval dapat. So kung mag-tatlo na, hindi na ginamo. Di ba na sila, hindi na. Ang pinaka-maximum na doon, 2 lang oras, dapat ang interval. Kung magsobra sa 2 hours, meaning you violated the agreement to the city. Siguro ito. Salamat ito si mo, Aksyon Bryan, na may palabot ko sa akin. May palabot ko ba na sila kanina. Wala mo everyday yung meeting ko sa mga transport groups. Kaya gina-assessment natin ang mga problema bala Aksyon Bryan. Okay. So itong interview naman kayo na based to ya sa iya. So check na itong gyapon kung anong tali, gidman nga hour or oras ang aton sa ito nga daw ang aton sining nga enforcer. Basi bla, way man ta kabalo, basi nagbutig man to siya. Ano nga sitwasyon, ina ang i-check tala na councilor, ano? Kaya nagbase kita sa interview mismo sa amon sining nga patrol reporter. Isa pa gid councilor ka concerned diri kundi example bi nagabiyahe ning salakyan. Wala gid siya unod, no? Do medyo pagbalik niya bi duwa gid sabi pasahero nga essentials or frontliners abi. May nagparang normal lang gid like mga importante gid katama baklon mga emergency bulong etc. Hindi gid sila pwede ka pasakay councilor. Dapat masakay sila. Especially kung SQP holder. Amo na ang ginabala ito na Aksyon Bryan, we must be considerate. Yes. Dapat, nang nag-screen na siya Aksyon Bryan, sa pwede makasakay ang aton mga traffic enforcers. Pero hindi mo singon nga kung hindi siya essential workers, hindi siya pwede. Pwede na siya Aksyon Bryan, for example, ng galay matsyagya, mahato sa check-up, pwede na siya makasakay da. Basta may percent. Nakapilagin na naman, gina-reiterate sa atin kay Colonel Sibuchi nga educate natin yung traffic enforcers regarding sila. At least na subong nga gabi, medyo na, like example attorney, wala siya sa pradahan, kundi daw inabalang mawok-in, nagpara lang siya bi. Amo na, pero wala unod. Pwede gid. Nang Aksyon Bryan, siya kada stop, pwede daw sila kay ma-stop yun na dangaton yung driver. Basta na sila da. For example, kada hospital may stop na da. Kada market may stop na da. Yes. Kada mga major destination may stop na da. Hindi pwede nga ito nga driver, hindi na mag-stop kung pa pick up passengers. At least tonight na klaruhan ginaton kay halin sa Lunes hasta subong adlaw Friday do kadamo gid sang yamo nga hindi man sila to essentials pero inablang do kay importante gid ba wala gid sila gid dulugan, wala gid sila gid pasakay, human consideration naman lang kuntani pero lingkod ko sobra naman na. Why naman na sila unod, di ba councilor yan, no? Or may unod ginawan duha tatlo. Nang correct na siya, Aksyon Bryan, pag wala ka nang inatolerate, ang aton di public service, di ba? Correct. Amo gining mayo. Actually, ang aton yung objective, we are hitting 2 birds with 1 stone. Yes. Magaan opportunity natin mga drivers na maka-income. At the same time, magaan man natin opportunity natin yung mga workers na makakatpo silang ng ginaobrahan na
may ara sila may nagka-provide sila transportation. So mo lang din naman natanda nga gusto ko matabo. Sige. At least tonight, Councilor, naklaruhan na to na kabay pa mga driver nga next or tomorrow or next day na naman nga sila ila naman to ka tani may consideration man sila. Na Councilor, salamat gid Councilor. Thank you rin sa imo Aksyon Bryan na kung mabilis ako sa mga pamudo sa mga yes. Bago kayo ka pa matigis mo. Salamat, Thank you, Councilor. gabi. Mabuhay, Councilor. Aksyon Firing Line. At least tubo na klaruhan tani kay puwerte sa kadamo reklamo. May isa ka reklamo aksyonan nga mabakal bulong sa iya sini nga bana. Ginparahan niya sa Libertad way ginya nagpasakay, wala pasahero. Pila kasalakyan ang ginparahan niya, wala gidya ginpasakay kay nga hindi siya frontliner. Aksyon Firing Line. Tisubong si Councilor Dindo Ramos sa gambal siya pwede gid labi na gid kung wala man lang unod. O may unod bilag ka man lang kag may pulungkuan gid kag may i-present man lang siya nga ti inang emergency or bisan pagani dira pwede gid pasakyon kiti libre sakay ini. Aksyon Firing Line. Bantayan tani no ang mga driver dira nga next kamo nga mabiyahe sining 42 buwas or next day na naman please lang bisan gani guro way pakabalong konsihal or bisan pag gani guro wala sang ginatawag naton nga pahanugot sa inyo. Kung may ara ka mo sang human consideration, may kaluoy ka mo sa isig katao, tapos sakyon talang da. Doon hindi gimang at na isa ka pasayro, guro. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Ang ini nga bayan makaksyon dulong sa aton sang life extension vitamin. Pagbalik na to, check na to ng patrol. May isa ka, check na to may isa ka shooting incident na nagluntad diri sa syudad sa Bacolod pero laban iri sa confirm kay nga ton mismo nga mga listeners diri nagahatag na sang mga information regarding sini. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Nalipa kayo na nakatutok na si Madam Cecile kasama si Bia Jonathan Sir, Jocelyn Libon Dispoho ara naman, Jo Marie Aguilar, monitor lang kuno sila ni Jetro Tambok. Sige. Edwin Pineda, Fred Ninia, Inday Blaza, Edel Jontan, Marcie Ariglado Tuazon. Sir, good evening. Aksyon Bray. Kay kon gapabiyahi na sila according to the last digit even ang add or number, di man ni kasog na sila biyahe, ti syempre mapatawhay na sila kay at hag pa sa sanag sang adlaw ang 3K. At ti naklaro to ni Councilor nga may ano ni sila mo, kada trip nila listado ni sang traffic enforcer. Amo na nga hindi sila makapalagyo o ara. Kay ginang interview to sa patrol, do 2 ka oras or 3 ka oras ulat ya. Ti ang interval do kalawi gid man to no. Jesselyn Andrada Changson naga-monitor man. Salamat gid sa Barangay Mansilingan ini sila. Nagatutok man si Jocelyn Arisevita Ulak. Ara man si Jose Alan Braza, Mary Jane Mendoza, Bingski Dagumboy. Good evening Aksyon Bray. Shout out family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castellana. Keep safe and God bless dira sa inyo. Nora Villalon sa Las Piñas, Inday Blaza, aslang ko Aksyon Bay, please manaog ko barko, diretso na lang ko puli. Tuod na. Oo, diretso ka mo puli, pero dapat may 14-day mandatory quarantine ka mo sa inyo balay, sa inyo puluyan. Na? John Alexis Dulce, good evening Aksyon Bray. Shout out kay Bernard Lambot, kag sa Spunky Rigor, kag kay Francis Miko Vargas or Vargas, kag mga taga Canduri. Okay. Ang regarding to sa manaog sa barko, kung asymptomatic ka, rikta ka puli. Pero kung symptomatic ka, rikta ka gidya sa quarantine facility. Nan. Inday Blaza, manog, okay na basa na. Si Ma Earl, Dave Pinyosa, good evening Sumbray, shout out lang ko, Nina Abusion, Eileen Mijares, sa Aksyon Bray, watching here, Woodside, Alhis, keep safe. Daligid lang ha. Sige, plastar ko ni Anaya. Kay para pasudlon to ning aton sining patrol sa sining mga tiniyon makaksyon. Daligid lang. Kay may ara sang isa ka shooting incident sa sining mga tiniyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:59. Kuwanta ni Flash Report sa patrol shooting incident. Aksyon John, good evening. Aksyon ba isa ka shooting incident na nagluntad sa mga gabi, 3 months sa sulat mismo sa Bacolod kung sariin. Ang biktima sa shooting incident ang sakay sa isa ka Toyota Vios, isa ini siya ka sedan o kun auto nga nagaduag sang green Aksyon Bryan, no? Kag may temporary plate number ining salakyan nga P1U856. Ang direksyon sinisiring materyon padulong dito naman sa may baybay nga area. Ang lugar ko sa rin nagluntad ang shooting incident initially sa informasyon nga aton nga nabaton sa tubang sang Trinity School sa may Doña Juliana Subdivision, Barangay Villamonte, sulad sang Bacolod. Ang biktima matapos sa bigin luthang nakaingagaw pa ni siya gali manero sang salakyan labot direksyon Bryan sa may check-up point sa interior o kung inner checkpoint wala nga namtang sa may Helvet sa Heights Subdivision kung sa diin niya ginbilin ining auto kag siya naman ang giningagaw dala sa ospital Aksyon Bryan. So hindi dira nagluntad ang shooting Aksyon dyan, klarohon ta, hindi sa check-up point, ha? Yes, in the Aksyon Bryan sa may check-up point nagluntad ang shooting incident. Ang kapulisan ang yarang karon pa sa area dito sa ini-incident ko sa rin nagluntad Aksyon Bryan sining gabi. Makita rin naton diri sa may driver side sining auto tagtad sang bala Aksyon Bryan. Yes. Kung mo may mga pulo no ka mga igo sang bala. And kadlagko pa bala sang igo sinidiri no may-ari diri sa may pertaan sang driver tatlo malaki hindi man nato makita ng kristal kay bukas ni Aksyon Bryan naka-roll down na blang kristal. May tatlo diri ang sa may backseat ito tanan so pulo tanan Aksyon Bryan. Hindi lang naton makitaan abi ang sa may likod nga dampi kay nabutangan na diri sang police line siniman nga gabi Aksyon Bryan in area mismo. Anong kolor yun sini? Gray. Green. Green Aksyon Bryan. Green siya, green. Okay. Hindi ko ginto sang color kay kadulom sining Andres sa area. Pero may-ari na sila mga stickers na TRD, Rainy Development, no? Ang ining biktima nga lalaki ang gindala na sa ospital siniman nga matrion. Ang patol ma-move kami sa may area kung sa rin nagluntad ang shooting incident. Karon nga gabi Aksyon Bryan para makatuan ang lugar sa lang sitwasyon. Dito ni siya sa may sa may skilahan ba no kabalo naman ato maka-aksyon sa skilahan Aksyon Bryan no gilaw na to bago ginama sa tubang naman no area sa sulod din no. Ang biktima ang gindala na sa may ospital no diri man sa may syudad sang Bacolod Aksyon Bryan. Pagabot naton diri sa area bago ginamang kita nato ng kapulisan nagkadto na sa may isa ka pribado nga ospital kaging check ang pinakauling America Bulletin. May mga report Aksyon Bryan kita nga nabaton nga may upod ni no ining biktima wa ito nato na balaan kung sino lalaki kung babae Aksyon Bryan. Kaging nisalido sa mga madulong-dulong nga area na dakuno dala dampi itong subdivision dito kuno kaging para kanin isa sang lutang. Gina-confirm pa naton kung
pila ka bilog gid ang mga suspetsado sining shooting incident nga nagluntad karon nga gabi. Paliko na kami. Aksyon dyan, klarohon talang ginlothang siya sa Doña Juliana, Barangay Takuling. Ang salakyan niya, di niya ginbilin nga barangay na gani, Villamonte na. I-check ko Aksyon Bryan, no? Kung ano gani dire pa, no? Rasa de Luzon. Tapos ulit. I-check ko, i-confirm ko na Aksyon Bryan. Sige. Ang akin niya name, kaya mo ito initial, kaya naging check ka ton. Trinity, no? Diri sa may Trinity School, Dampe. Trinity, so kuha na siya dira, Trinity School. Villamonte. Villamonte. Dira siya ginluthang. Yes, there is Aksyon Bryan ginluthang. So hindi siya Villa Angela Subdivision na, hindi na siya Doña Juliana Aksyon dyan, no? Villa Angela Aksyon Bryan, no? Yes. Okay lang. Ari na kami sa may area. So dira siya nagdulog sa check-up point sa Helvetia. Pwede ka magselection dyan. Okay, sige, okay. So, darigid kali Aksyon Bryan sa tubang gid ya sang eskwelahan. Sa may parking lot, di ba Dampe? Sa may parking lot, Dampe, Aksyon Bryan. Sa gwa sa karsada o kung sa sulod? Sa may gwa na. Sa karsada? Sa parking, di ka salakyan. Okay, ha. Bari na, no? Sa may gwa, sa dalan. Ang Soko galiga investigate na sining matrion. Diri sila na po na-investigar sa may area mismo sang Trinity, no? Lapad ni ang ilagin cover, wala pa gid man na additional or confirmation, no? Aksyon Bryan. So ano paglantom Aksyon dyan, ang tawon ta do ara sa parking lot area lang gini siya nagapundo ayhan or sa dalan siya ginsugata? Ano nga sitwasyon abi? Kaya ang dring area abi, may dito sugat pero mambala to madulom-dulom man sa gihapon kung wala iban nga masalakyan nga naglabay mahimo siguro kay tiko ng direksyon niya Aksyon Bryan padulong dito sa may Burgos extension. Ang igo ari dito lang sa driver's side. Mahimo guro nga ginbantayan na ni siya nga daan diri sa may dalan. No, kagina lutang Aksyon Bryan, no. Aksyon na, Philippine Standard Time, last 8:05. Correct sa mga caption. Ayon talaga Aksyon base makorek nato niya caption sa Facebook Live. Aksyon na Bryan, okay? Hindi na natin ma-end, ang sining matriyon. Well, anyways, sa Japon, ongoing dari ang investigation, no? Kung ilaragway naton ining Trinity School Aksyon dyan, tuman kaligwin na sa amon nga oras daw, wala ni tawo gida Aksyon dyan maginamos sa nga sitwasyon. Why na di may nagilapay? Okay, ang Trinity, why na sa katupad ang puluyan, 14 na ka mga lagkada, atubang sa Trinity da kampuhan sang tubo na Aksyon dyan mo? Yes. Nagkalapat pangadaan sang dalan, dari Aksyon Bryan. 4 lanes na. Oo, no? 4 lanes sa pinatay kong aton nga mga police officer kung may mga additional details sila nga sige. Aksyon Bryan, no? Okay. Sir, wala, sir. Sir Herbert. Wala siya. Okay. Sige. Check na tatong karon si Police Major Charles Sever, ang station commander sa Police Station number 4, no? So, pa may nakitaan kita nga mga bastiyo na sa Mastothang, isa, duha pa lang sa Breto nakita, no? Kaya ongoing dari ang photograph, no? Ang pag-photograph sa mga i-check na ton, kagliwat, no? I-clear na ton. Ari kita sa tubang sa Trinity School sa may Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, no? Yes. Aksyon Bryan, no? Pwede ito lang ni sa ma-aksyonan, pwede mo lang na ma-i-edit ang caption mo, no? Sige. Ginatingwaan aksyonan na, ginatingwaan niya. Sige. Nasa area 3, kung mag-report kita dire, ang police line, ari sa Aksyon Bryan katubang ha, ang ginagawa sa police line katubang sa may kondikto kita maglaragway patubang sa Burgos ng area, din sa may south, ari sa may right side. But sila posible ang iyagid nila direksyon pakadto gid sa may Burgos. Paburgos gini siya, paburgos sa way ni siya. Oo, sa way Aksyon Bryan nga paburgos, no? Nga highway. May ara na sila label ng isa, number 1. Isa pa lang ang ilan nabutangan label, isa pa nabutan nila photograph. Pero kung ako maglantaw, basi daw kaliduga inang ilagay na inaw pa Aksyon Bryan ang bala ho, ang basiyo.
Pero panila gamay action dyan, basi may security guard na mo kay eskwelahan na. Way nagkakadulaan, secure na mo basi makadulo-dalikyat kada ka makaplo pamangkot, abi. Dari maliso kami dari sa may eskwelahan Gidampe nga area, no? Kag basi may standby, no? Kaya kung naton ka rin naton dari may naganilabay pang master nga Aksyon Bryan. Ngara pagidman. No, pero hindi na gid kamo sina ka damo. Kabalo ka kuha ni laktura na ni nga lugar aksyon diyan mo magpadulong ka sa New Government Center. Laktura ni siya. Kung halin ka sa Granada nga area. Oo man, dito ka na pwede ka lusot, no? Yes. Mamangkot na dibi sa mga gwardiya na on duty. Hindi gwardiya si Manong. May mga gwardiya na mong basi pa lang kay paglantaw ko di sa kilid di kuha na ni dayo, no? Gate na ni isang buluthuan mo sa uluunan do jud tayo. Yes. Aksyon Bryan, no? Gina-check na rin. Okay, halin sa gate action dyan, ikaduwa siya nga parking lot. Sa ikaduwa nga parking lot, yes. Sa ikaduwa sa mga parking lot. Ikaduwa. Ang guardia sa sulod, ngayon ay distansya. Hindi ito sa makit Andre. Pero kung malupok-lupok labi, basi makaplo pa mangkot siya dabi. Gani. May gabi. Basi kabati sa lupok. Gani. Mamangkot din sa iya, no? Sa Aksyon Bryan, no? Dari sa ating mga aksyon. Dito ini sa pinaka ikaduha nga gate nga ginalabyan sa mga car gate niyo. Gani. Nung may gabi, mangkot lang ko, dari gid magkagina, nagnilok panay, ho? Dari magkagina, nagnilok panay. Damo, ano po? Sino ba tawon? Di ba lang kabilog? Pero mo? Lima? Pero nakapasa na siya or naglabay lang siya? Naglabay lang, sir? Okay. Dapat traffic lang yan? Oo, traffic lang. Pero ano niya, ang nagtiro, nakita niyo pa, ano man? Sir, ikot sa hotel mo? Sa sulod kaya? Oo, sulod, sir. Lima lang yun. Titag, pag nilupok, huwag naman sila nagsinggitan. Dara, huwag nakabulik. Huwag man? Okay. Nakamotor ang suspect. Ang suspect, ba't kamotor nga naglabay o kanakat-nakat na? Wala man, sir. Yung daw sa lakya, mga sakay sa inuba po. Pula. Okay. Nagasunod. Balikan to section dyan, ha? Ang balsang gwardya, may Innova siya nga nasiplatan daw, kundi pula, maroon, pula, no? Pula na muno niya. Sige, check na to. Ang background sang pulis, ang pulis ang nagasakay sa auto, check na ni karon, ano? Ang auto, sir, nauna na siya, ang Innova, nga pula mo nagasunod. Tapos, ang nagnulukpok na, ang Innova, di nagkadto, naguna o nagpabili. Pa, sirit na ito pa kapisero, yung nagasaguro ng pala. Ang auto? Oo. Nauna naman gali pagka-tiro, dumiritso mo doon ang Innova, ang auto nagsunod man. Kaya rin kong dito. Lima, no? Pero kadamo. Sige. Asod lang yun. Doon tayo ligapok, sir? Okay. Wala man diban may nagalabay kay Gina? Kaya raman, pero wala man na igo. Ang salakyan. Tama man nagalabay? Oo. Aksyon dyan man ko tabi ko may binaslanay o kung isa lang gidyan kalupok ang may binaslanay. May nakabati ka nagbinaslanay. Dobolos-balos sabi. Wala man, sir. Pag isa lang ambush din. Sa buli lang nagatiro. Okay. Sige. Sige. No, thank you. Pero dari kayo na way man nagapas? Way man nagaparking na? Okay na. Sige, thank you, Git, Manong. Amo tong gwardiya dari Aksyon Bryan. Yes. Sang Trinity. At least nakakuha kita bisan gamay lang ang background sang lotanganay nga ini. Yan. Get try ko man subong contact actually ang police para wala na ton ang biktima, no? Kung pila kabilog ang sumaysakay sa ng auto. Kag paano naguntat ini nga sutikis rin. May mga markings na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito na sa ito na sa mga markings ang timo nyo sang aton nga mga kapulisan. Dili man mismo sa may kon sumahon ko aksyon dyan sa imo ginatansya to ang mga pilas sa igo sa armasya ara sa driver seat gitanan nga portion, no? Driver seat tatlo. Back seat, no? Back seat 7. 7. So sa iyagin nga side, right side, left side. Sa left side, so miningin tuparan in action dyan.
Base na pwede nga aga lubong itong aga ka mga ido Gintuparan ini siya kag nagpauna burhot tong ano to Innova to na. Innova, especially Innova ang information nga nabato naton gikan diri sa may gwardiya Aksyon Bryan. Ang Aksyon Bryan. Anyway, update ko na ito guys. Kaya so far ang sino the crime operative o konsoko nagka-documentation na din pang pulot na gani nila ang mga labeling wala nila gitong pulot din pang isol, iba pa isol nila no may mga additional pag sila nga mga mga evidences nga nakitaan sa reaction Bryan. Mga gagmay ba lang ba sa Aksyon dyan? Kadag lang ano kadamol lagba kung maglagba siya ti malagba ang armas ko danubunobo siya ti mga pistolize nga mga armas abi mo sina ako maglantok sumbay do mga guro mga pistol lang okay sige pistol guro ni nga mga armas o mga bala sa armas ang gingamit Aksyon Bryan nabalaan taman sa mga empty shells mo sa area in terms sa mga dugo may nagkarabilin diri nga yung katulo-tulo sa dugo sa dalan no ang kalabanan diri sa mga nagkarabilin mga basiyo na nanggid siyang armas luthang no tapos ang salakyan ti ato sa may checkpoint nakahingagaw no maneho ang biktima ang driver sang operador ang sakay abis sa may auto Aksyon Bryan kadto sa may checkpoint kun halin ka diri mga almost 1 kilometer man no pakadto sa may checkpoint Aksyon Bryan galakiti kun sa checkpoint ka to, siguro hindi mo na nababatian nga naganilok panay dring area kaya layo na. Lawig na ni Aksyon dyan, layo na ni siya? Oo, layo na. Kaya wala labot sina. Ang kagahod pagidlas ang andar sa mga salakyan. Yes. Pero hindi na guro mabatian. Kagang inang area medyo lubong na sa Aksyon dyan kung dito ka na nasa Guaan to, doon di mo na siya batian gina. Oo man, kung nataon kanina doon diri sa area, may mga salakyan gid nga naglabay mo sini oras. Yes. Mga private kalabanan halin Aksyon Bryan sa may NGC. NGC, no? Diri sila nagalusot, may mga motorsiklo, may mga pribado nga salakyan kag iban pa, no? Kaya malakang ibang nga dira nagalusot subong para avoid sa checkpoint na sa Helvetia mo. yes, no? Amo gina. Kaya kung maglusot ka dito, wala na di checkpoint nga yan. No? Pero check natin karoon ang pinakamotibo kaya wala pagid nakatang update ang police in terms of sino ang mga persona adi nga sakay sa auto sino mga suspetsado diri nga tudlo pero may idea nakitaling sa gwardiya nga matuyagin parayag anong pinakuling nga medical status siring mga biktima may mga pinason anong sitwasyon nila subong sa ospital Aksyon Bryan. Duwa ni Aksyon dyan? Duwa sobra isa ni? Kaya information kay na dito sa may check-up point pag-abot nato nagamanga duwa ko no ang sakay auto kaya naman nagkambal pag-abot nato kay nang isa lang pero i-confirm naton karon sa kay police Major Charles Sever ang station commander sa police station number 4 may kanang sa update sining shooting incident nga nagluntad karon nga gabi Aksyon Bryan no and kung diri ka sa area amo paginay ang lalantaw nato karon pinakamotibo kay kadulo na di nga lugar and then ambas ang gwardiya nagasunod kunong Innova no anong motibo sa likod sining pagpanglutang karon gabi diri sa may Trinity Aksyon Bryan pero why kita Aksyon dyan i-correct lang nato why kita gambal nga ang suspect sa kay sa Innova base na timinganan to balaman nga da man nakalabay ng Innova Aksyon dyan gani amo matong pagpayag sining gwardiya nga ako sa hindi man nakita ng Aksyon Bryan yes so Pamra ang pinakaulit ring update dulo naton karon ang dugang pagin impormasyon once nakatag na sang update pagin Aksyon Bryan ang mismo ang aton nga mga kapulisan. Anytime Aksyon dyan contact mo diri sa ato na. Yes, Aksyon Bryan flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz so nasa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Report! Salamat Aksyon dyan balita gikan sa patrol flash report sini materialisa ka Vios ini sidan ang ginpaarakan luthang diri sa area sang actually kuani alagyan ini siya sang F Gonzaga nga mga salakyan pasulod mismo didto sa sulod sang sininga subdivision mga kaaksyon. Firing line. Atubang sang Trinity School and ina nga lugar dira mag-amo nga inuras /7 abe labi na gid subong nga wala klase pagkatapos
Ara pa kita sa COVID-19, porting linungan na ng lugar ada. Aksyon Firing Line. Linong-linong na da, nagalinabay ti mga salakyan nga tumalagsahon nga mga pribado panglaktod. Kung gusto mo nga mapadasig ka kon gakanto kabi Barangay Alihis, Libertad Market ka kon haling ka sa Granada, Alangilan, Fortune Town, pwede ka na makapanglakton lapos ka dira sa NGC Circumferential Road down to Doña Juliana, Barangay Takuling area. Aksyon Firing Line. Kung gusto mo na magpuli ka naman niya sa Granada, Alangilan, Estefania, pwede ka man kalabay dira gihapon mga kaksyon kay gin-open na nadasang Villa Angela Subdivision. Aksyon Firing Line. Ang ilang area, no? Pero tingsa mo ni, dulom-dulom ginada. I mean, not hindi totally dulom, linong-linong sa mga tao, mga kaksyon. Anyways, wala ton takaranang follow-up reports ang patrol kumustang sakay sining sedan kag anong ginasakyan sa mga suspitsado. Aksyon Firing Line. Amo na ning sitwasyon ta may nagapiluthangan ay pa. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Good news mga kabarangay! Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ay may pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-volter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Kita ulog na niya'y sabsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Gina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang paggamit na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:35 sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. May gabi lang kay Colonel Guile naga-monitor sini matinion. Si Madam Ida Riosura naga-monitor mine. Salamat sa pag-monitor si Nanay Linda kag si Tatay Didira. Nasalamat sa pag-monitor. Okay, iba na ton nga talamyawan, pasensya, gidas hindi ko malambot, kaya ka ginalagas talang oras ta. Gusto ko lang ni malambot, gamay, while waiting kita sa patrol na ton, sa matiniyon mga kaksyon, ano? Kay gina-check connection dyan ang additional nga mga information. Reasoning shooting incident nga nagluntad sila gabi involved sa isa ka Vios nga salakyan, may sakay ini, and ginlothang ini, dira sa atubang mismo sang Trinity Christian School sa Villa Angela Subdivision. Ang ini nga area maka-aksyon, alagyan ini kon magpadulong ka sa FF Gonzaga mga ka-aksyon, ano? Sa Vista Alegre nga area na ini. Las 8:38. Pero ining Trinity Christian School dira lang niya sa may Villamonte, ha, sa may Villa Angela lang. Ang namin ko dira sa lakyan sa mga nagabiyahe, alagyan ini, no? Kay daw kalakturan ini nga dalan mga ka-aksyon, ano? Amo nang porsyon dira.
Aksyon Firing Line. Dalay gilang kay check ko lang niyo bao kay miyari sang mga 29 tanan ka mga pamilya ang apektado sining pagpasara sang ila sining puwertahan or alagyan sang pumuloyo dina sa barangay 8 diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Kag ang ini nga mga pamilya dugay naman dira nagaililistar o galing ang looting nga ina sa paghangop naton ginapanag-iyahan sang Bureau of Fire Protection. Aksyon Firing Line. Pero tinagluntad sining adlaw nga ginpasirad-an ini kag konkreto gid nga pagpasira kumbaga sementadong katunga ang pinsaya sa babaw screen gid abi ano. Aksyon Firing Line. Pero check naton abi. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya si Sir Rene Villacana. Sir, good evening. Ngayong gabi, Aksyon Bryan. Aha. May magkabim na sa nagpamati mo. Sa Aksyon Radio, Aksyon Firing Line. Sir Rene, tell us, ano natabo dira sa inyo, sir, nga nasarad-an ining inyong puwertahan sang tawo ni sir, no? Pagwa diri sa may dalan San Juan? Oo, amo na ganing ang daw bisan sa amon, no? Do kalilibog man. Kaya nagatag na mismo ang sana pala ko may nag-inspeksyon na di last year sa nga taga-region. Pagtapos ato, nagatag sila di sa likod sa likod nga gid na portion sang fire. Nagatag isa ka metro from north to south na sa Lapos. Tapos sa corner sa natunga naman sang Amaya kag fire. Ang Amaya nagatag naman isa naman ka metro para palapa man pakadto sa gwa, pakadto sa kalsada. Ang ano da subong kaya ang property sang fire nagindonate sang province na lapit na lang sa kalsada siguro mga 3 meters. Nagpaliko patuo naman, nagpaliko naman pa north pala. Okay. So instead nga may alagyan na kami pagwa, ginpa concrete. Amo na lang nang ginayo namon tani nga portion para ma-open ang amon nga lagyan. Sing natabo subong na sarado, sado ka delikado sa amon lugar di. Kay kun may matabo di nga emergency way tamang nga pangayo to sunog, posible nga fire trap ang guay na di na anong mga tao. Waygwan. Okay. Kaya tungkol sa likod, ang balay ka sa kuwan na mo ga inikit-ikit na hindi nakagwato sa may suba. Okay. So kay sirado na subong, di na lang kamo nagagwa sir nga way sir, di na lang nga area. For the meantime, may ginagamit kami din nga ginbuksan lang sa mga taga-dariman di mga tupad kumandi na bali sa kung nga tubang ka sa wala naman sa side pro private property na siya. Kudala na sa mo naging kubang kudal na kami anay kalusot-lusot. Okay. So ining looting ginpa konkreto subong iyagin man isang Bureau of Fire Protection naman ng klarohon naton. Gindonate na sa province, gindonate sa province. So nakaagi kamo nga ginayo nyo abi ang ini nga lote abi sa BFP total do kagamay na gid malang para dira na lang kamo makalabay abi sa kapusan ninyo. Actually daw ay pagginman sa may nagayo di abi sa amon no, pero common sense na lang bala. Kay sila gani nagatag naman nalagyan sa likod gid mismo. Kada nga Amaya nagaatag man sa kilid. Bisan na taon mo na lang obvious naman na kayo nga kinanglan pagid malod ang tao sa iya. Okay, sa sini nga ginsarat answer ano ang nabutang da subong na parkingan ina o kon may ginatungtungan ginayasar sang building abi sa kilid. Why ginawala na sa natungtungan kay bali ang nagsiwil na guro mga 4 meters. Okay. Dason ang pakadto naman sa karsada daw mga 3 meters. Tibuwinan pa na sa sang road widening kayang marker sang DPW sari pa din sa sulod-sulod mo. Okay, sige. Pila gid ka pumuluyo na sa mga apektado ni sir sa pagpasira? Ang mga pumuluyo di mga kuan kami di sobra kami di mga ang mga pamalay mga 30 pa pumuluyo damo. Actually Aksyon Bryan, ang gaylista na dariya sa likod gid sang fire ya. Sang una pag sugod gid sang bago nga fire, una nga fire station. Gitagaan na di privilege ang mga fireman. Okay, mga old abi.
mga old na fireman. Kaya ano pa ang mga gailista na di subong ya, pamilya ginitanan sa fireman yung mga old na pero kay BO. Yes, anong aksyon ni kapitan nyo da subong sa Barangay 8? Si kapitan na may nagpirma man kami nga may mo request sa kay Sir Candido sa radyo no kay siya tong napungko. I see. Okay. Daw bati ko do nagkanto man sa NGC. Ano biser ang ako kabalo sang resulta. Ano biser ang gusto? I'm sorry gid sir, aking oras ko medyo kulabo sapos may shooting subong. Anong gusto mo sir ipalabot kay Sir Boboy Plotenia? Kay ano si Sir Plotenia gini nagmando nga i-concrete na subong? Iya man na diskresyon mo, may diskresyon man na sa nga ipasiraya, may diskresyon man na tagaan niya kami alagyan. So, kung magatag sa alagyan, Aksyon, Bryan, kung may mga emergency di sa sulod, kung di hapos na lang, kung may alagyan man, magamit man nila, sila mismo makagamit man. Ba't ganti lapit man lang na, pwede lang grupo palo parang hosya da, hindi man pwede, kung may sunog. Mo kataas ang pader, Aksyon, Bryan, do mga 12 siguro, ang pader di sa likod. So ano ba yung gusto mo ipalabot kay Sir Boboy Plotenia? Abay ba si kung kapamati man siya, ang amon nga ginapangayo, kagamay na gilang na kayo, mo isa katikang karsada na ginsira, amon na gilang na amon ginapangayo, ara mo na sa pirmi sa simbahan, guro maumok man ang balatyago niya na. May konsensya man sa siguro. Sige, salamat gid sir sa time. At least palabot na siya sir. Thank you gid. Salamat gid. Yes. Kabay pa nga may makabati man nga iba na. Salamat sir. Good evening. Okay. Yes sir. Aksyon Firing Line. Si Sir Rene Villacanas maka-aksyon tagreklamo, no? Isa katikang na lang highway na da sa San Juan. Amo naging pasirati galing kay tag-iya dira ang Bureau of Fire Protection gidman matuod mo. Aksyon Firing Line. Ang ining alote maka-aksyon donated ini sa Bureau of Fire Protection gikan sa probinsya sang Negros Occidental, no? Gin-donate inada sila. Ang luyag man matabo sa tong tagreklamo kag mga 30 ka mga pamalay dira or 29 bisan ihatag na lang ng isa katikang nga alagyan para hindi na sila mabudlayan maglibot-libot pa kung din nga alagyan. Gusto man, no? Aksyon Firing Line. Sige. Now, alas 8:45, dali lang balikan kung patrol sinimatiniyon sa follow-up report sining insidente. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action dyan, may gabi. Aksyon, Bryan, padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima sining shooting incident nga naguntad sinigid lang mga gabi. Ining biktima ang ginkilala kay Mark Anthony Tubos, legal ang edad, residente sang Purok Kamuting Kahoy, Barangay 4, diri man mismo sa may surad sang Bacolod. According sa ton nga mga kapulisan, wala man siyang trabaho, no? Iban nga naibaluan pa nila insofar ining biktima, Aksyon, Bryan. Hindi pa man nila gid mapalagag ang tulid gid nga natabo sa kaina kay ginatinguan subong sang aton nga mga kapulisan nga makuhaan sang statement, no? Hindi pa man nila mambako ng pinaka latest nga medical bulletin sining biktima kay wala pa, Aksyon, Bryan, nakabalik o naka-report abi sa mga kapulisan ining investigator on case of on duty, Aksyon, Bryan, karon sa mga gabi nga subong sa may hospital kag nag-check dito siyang medical status sining ni Tubos, Aksyon, Bryan. Siningon, according to sa pagpagit ng mga kapulisan man, nga sakay mismo sining isa ka Toyota Vios nga may plate number P1 U856 ang ining biktima, no? Kaya kaangkon sa kapilasan sa man mismo nga lawas. Siya lang gid isaksyon dyan, no? Yes, according to Police Major Charles Sever, ang station commander sa police station number 4, siya lang isa may nagasakay sa may siling auto, kag dati wala man sa iban sa upod pa, no? Ang mga suspect hindi pa man gid ma-identify sang aton nga makapulisan kung sino while nagasige pa ang investigasyon sang aton nga mga otoridad. Bisan sa lakyan, wais lang may matumon aksyon dyan kung ano nga sa isang salakyan ang suspect ka ginasakyan. Wala pa man, Aksyon, Bryan. Sige. For further investigation, according to kay Heber, base may mga CCTV camera, no, nga pwede nila magkuhaan sang copy ang skulahan abi mismo kay base may nakakuha, naka-capture sa sitwasyon kay ina sa naguntad ang shooting incident. Sige. Yari si Police Major Charles Sever sa itong initial na pagpakigangot.
Action dyan. Yes, Aksyon Bryan. Sige, God selection dyan. Basi maplastar mo na karon liwat kay medyo buron siya gabay action dyan. Yes, pero muna ang confirmation sining ni Police Major Charles Sever sa ngalan siyang biktima na mismo nga karon gindala sa isa ka pribadong ospital. Aksyon Bryan. Anong background sa biktima sini ang iyang complete pagid karon nga mga information or background check action ay dulong nato sa tumaka-aksyon diri sa Gapon sa Bilacan News and Public Affairs Program sa Aksyon Radio Bacolod. Live report ikan diri sa Gapon sa area sa Galvez sa Heights Subdivision. Ano yung sumbay, legal ang edad ng victim, no? Wala pa may natag nga age gid si ato nga mga kapulisan, pero mo itong iya nga exact name Aksyon Bryan. Live report di country sa area sa Hillwoods Heights Subdivision ang lugar sila nagarekta ining biktima sa mga isang bulig sa mga kapulisan. At naglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, so nasibutan na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Ang follow-up sa patrol mag-aksyon, ang victim sulito naton para sa mga late tuners naton ginkilala sa kay Mark Anthony Tubos. Legal ang edad, taga Barangay 4, sining syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, standby karon sa mga detalye pagid siniha kay ginatutukan sang patrol sa sinima tinion. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Maayong gabi sa kay Angelica Cortosinia Tunog, nagamonitor. Wilmar Cordero, good evening Sumbray, monitor kami Barangay 39, Sigabong Gid, ang SNJ Minisan. Bao, salamat gid ha. Si Pretty Mahilom, nagamonitor man, God bless man. Romy Agsam, Elizabeth Malaka Gamala, thank you gid. John Cleven Duran, kaluoy man sang gintiro, Aksyon Morden, greet na lang mayong gabi. Aksyon Morden mayong gabi kay Duran. Si Myrna Onofre Cloud Araman, Grace Mithon Cousins, good evening Idol Bryan. Watching Manville Royal Subdivision, God bless sa mga ka-action, stay safe. Salamat. RJ Flores Lara, Bebot Rojo Jr. nagamonitor man sa Hinubaan, thank you gid. Yes, nabasa ko na, no? Marity Felizario Hava, Aksyon Bryan, good evening. Tamyaw ko lang Mama Lorna Haba, kag Papa Rolando Haba, Marites Michael, Marco, Maika, Kim, Ila, nga pirmigid gapamati sa Barangay Kaduhaan, Karisidi. I love you all. Lani Mitokua, good evening, Aksyon Bryan. Salamat. Colonel Gail, good evening kay happy weekend. Marlene Diaz, Arami Villarias, taga-monitor man. Jima Makilan, hi lang kuno sa bana niya nga si Niel Hichanova. Salamat gid. Ophelia Galero RC, naga-monitor man na, check attendance man kuno na. Salamat gid sa Isabela. Si Alin Alice, what a happy day, I received my payout today. Negosyo tong iya. Dennis Richard Tibo Roma, dulom gin man da being area kag sang last year dira kami nag junior NBA. Tapos pag patak sa amo nga oras, Diyos ko, perti kalinong-linaw. Sang palibot daw ka Color Dam. Okay, subdivision na day. Leonila Tarusan Araman, Veronica Santilian Manukan, Nelson Magbanwa Jr., Bill Kudal, Bertam Tamayo, Hilda Minerva, advice ko kay Councilor Ramos, libot-libot man kamo sa paparadahan para makita ninyo ang aktual nga sitwasyon. Phil Sir Rivard Hope, naga-monitor man. Lilia Taton sa Gardenville. Araman si Jalen Liante. Good evening, Sombray. Watching here lang sa Hong Kong. Greet ko lang gali si Ate Annie War o Patali. Watching man siya from Hong Kong as well. Hong Kong as well. God bless everyone. Salamat. Virginia, San Antonio, Olpinda. Sombray, patamyaw lang mga bata ko. Si Dondi, Bobot, Michelle, Nel, kag Noah, kay namian sila sa imo. Aksyon Bryan. Salamat gid. Thank you gid. Jerthel Humayaw, Aksyon Bryan, tani ang private nga tricycle pahanugutan nga makaagi sa mga city proper kay amo na akon service subong. Kung essential malang goods gid na. Kayla Gile nagamonitor man sa US. Jo Marie Osida, Elsa Latido. Salamat gid.
Rose ni Villanueva, salamat man. Mayor Bing Buaya. Uy, nano nangangalan man? Kaya hindi niguro kay Mayor Wala ko no gina-tolerate pero ilang mayor pero tigid tolerate. Maski sala na. Ikaw karon na Buaya. Jertherl Humayaw, Aksyon Brighton yung private na basa ko na. Alright. Daligid lang. Good evening, Aksyon Bryan, Morden, Aksyon Firing Line of Aksyon Radio Bacolod, DYEZ AM Bacolod, City, Philippines. Watching here, 4th floor, number 8282 Clementes Jose Street, Malibay, Pasay City, Philippines. I'm Jude Gales, Makawili, 42 years old, from Barangay Central, Tabao, Zone 3, Valladolid, Negros Occidental, Philippines. I just wanna greet my pinakapalangga, pinakamahal, pinakalove nga eldest daughter, Zoe Alexia Nilios Makawili, top 1 in school, class in Barangay Saga sa Elementary School, Bago City. Negros Occidental. My mother, Myrna Makawili, relatives sa Gales Toledo, Marino, Pilingon, Pinas, Inlao, Nunez family, our neighborhood, in our house, Tier Fish Market, Zone 3, Barangay Central, Tabao, Valladolid, Negros Occidental, Philippines. My sister Mary Grace Makawili Gales, Tirol. My in-laws, Victoria Salaveria Nilios, in Canmarting, Barangay Saga sa Bago City, Negros Occidental, Philippines. Wow! Salamat! Thank you again. JC Sueco, nagamonitor man. Shout out gili family Lanutan sa Municipality of Isabela. Wow, sige. Si Tiray Las Piñas, nagamonitor man. Highland kono sa family Villaram kag Las Piñas. Susan Ganancial Agapito sa Mansilingan. Alright. Eden Legaspe, good evening, Sobray, watching live from La Carlota. Tamyaw ko lang duha ka migo ko sa bayot kag maoy o si bayot kag maoy. May landa nga pag pahibag damag. Baw. Nung duman naman panahon da suna ba, no? May ilang ko no sa family, basa ko na. Carmen Estrella Bravo, naga-monitor man si Olive Prado Gargaritano. Mayang gabi, Aksyon Bryan, monitor lang Riyadh Case A. God bless dira sa inyo. Tita Maris, Maninay Maris, good evening. Angelica Cortosinia Tonog, Wilmar Cordero, Barangay 39. Sige. Kay Maninay Maris, regards lang hambal daw sa imo ihada. No? Kag sa imo mga apo. Las 8:56. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
Radyo. Pagkulong yung kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Philippine Standard Time, last 9. This time check is brought to you by Gina-endorse naton sa inyo mga ka-aksyon, ano, ang bayaran na ginamang kita sa 98 diya sa nabilin kag Pasko na. Samtang 105 diya sa nabilin para lumpat kita sa panibagong tuig 2021. Why na kita sa igo pang oras sa ato nga pagpangalaga upod sa bugos nga pwersa sa Aksyon Radio News Team. Standby karon niya sa Aksyon ay Patrol with Aksyon na Eric Magbanwa. Ini naman si Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat gina. Magkilibati tabuha sa wangyapon ng istasyon kaguras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,